Mayong hapon sa itong sa mga pinalangga ng mga tagpalamati. Adi naman ninyo kubus nga lagad si Tito Wilma na para sa Sabadong edisyon sang This Is My Life. Kumusta ka mo? Karon nga adlaw Sabado, Mayo lang kay dumayad-ayad ang aton sinikalangitan despite iya sang malain nga padalagan sa aton sa ni panahon, pero hindi lang mapagtanha mga pagulan-ulan. So kinahanglan lang ginaton dira magalung-halong kagulo aligmat man sa may mga linabhan nga ginhingagaw kay inahalay para nga maigo kag mga mapamala sang kainit ni Haring Adlaw. Kinanglan ulo adigmat lang kay baw kadayaon na sang ulan na malikat-likatan lang. Ti kaluluoy gilinaban kinanglan magmalain na karon para mapamalansya na. Para buwas magkapulo pa huway na kag makabanding-banding na lingaw-lingaw bisan ara lang sa balay. Upod sa aton sa ni pamilya, wala lang ugtas sanay. Baw kay kabudlay mag-ugtas, mag-stress kagani kulubots mo damo gyud na. Kinahanglan smile lang. Amo na hambal neton bisan ano pa ang aton sini ma-encounter iya adlaw-adlaw kinahanglan lang gid neton mangin malipayon kita. Go lang gid. Okay lang siya, Tita Wilma. Pero relax lang ka mo dira. Sa inyo mga radyo, sa mga lilisuan, sa inyo mga radyo 684 kHz, updanay kita, tubtubtek na las stress. Kag sa mga naka-online naman via Facebook page, sa Action Radio Bacolod, thank you gid sa inyo kag mayong hapon man may chat room kita dira para man sa inyo mga messages, inyo mga greetings, any reactions, recommendations, ano pa gid. Sabado subong di tamba sa sulat ma-relax ta kadali. Mapaambit kita karon kun anong tupiko ang tandugo ni Tita Wilma nga makabulig sa aton sa karon nga panahon sang tigululan baw mga anak man mabudlay, dia? Mabudlay kun magmasakit ano guys silang nila buslot gid bulsa mo na so pila man ang pila ka topiko naton ma-share sa inyo sa sininga hapon ay istoryanta blang nanood sa dengue sa mga Iloy dira ang nahinungod sa dengue nga ini. Kung anong mga dapat na ito himuon, kung anong mga palatandaan, kung ang aton anak may dengue, but actually, hindi lang mga kabataan na ginakagat sining ages at safety nga ini nga lamok. Wala na pili, pero anong mga oras nga dapat na itong halungan, kag anong mga dapat na itong himuon para malikawan ina. Kag syempre, aton man ginabantayan every Saturday or every day. Ang mga zodiac sign. Nagkalain-lain yung mga zodiac sign para naman sa itong tag-seka horoscope. Pag may time pagid karon dugang pagid neto nga ma-share sa inyo sa sininga hapon. Ang ano, Tito Wilma, kung paano mo mamintinar ang insakto na Tito Wilma, kung paano ikaw mangin matahom. Paano ikaw mangin matahom? Insakto na. Yes. Pamaagi ina na. Let's say, pinaka maayo or pinaka epektibo nga pamaagi para nga magwapa pag ikaw ang magwapo. Hindi aditi X500 kundi natural remedy man nga ma-share ni Tita Wilma sa inyo karon nga hapon. Kani relax lang ka mo dira. Syempre sa mga mensahe man ninyo arang etong sa ni text hotline, padala lang ninyo dira sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa Facebook Live neto, as mentioned, ni Tita Wilma nga may ada kita dira sang chat room. Kag magluwas man sina, suliton ko, ara dira mga matahuman nato nga mga drama. Please like and share ang mga public affairs, nagkalain-lain nga mga public affairs programs ng Action Radio Bacolod. Pwede gid kag magluwas man sina mga dalagko nga mga balita nga matipon sa amon sa news center na local, national, international news basta dalagko nga mga balita inyo dira makitaan kag mabasahan. Mga developing stories gani relax lang. Sa iban dira nga baw naga-enjoy sila na ara sila sa swimming pool. Iban baw ara nagpabaybay, iban nagpabukid na kadto sa mga resort overnight, relax lang, especially dira sa bahin sa Don Salvador Benedicto, no? Kabalo kita kadamo na dira sang nagapaliwaliwa kung mag-weekend na, no? Sabado, Domingo, ara kay mabulubog now na iya, no? Ang bahin sa Don Salvador Benedicto kay ara dira sa ara diyan nahamtang sa mataas nga
bahin sang Negros Occidental na ara sila sa nabukid nga bahin. Sa karon man nga adlaw na ano ang inyo da panyaga man? Amon panyaga, bado ka namit sa panyaga ni Joms. Nagluto siya, salmon chef, nagluto siya chop suey with matching fried chicken. Inya tawi, wala gid isda Amo na hambal ni Joms niya tawi, wala isda. Okay lang, Joms? Okay lang gid na siya. Okay man kay nalampuasan man, nakatapos man kag nakakaon man na. Pero sa nasiling na naton karon nga panahon sang maulanon nga panahon. Hambal ni Tita Wilma kinahanglan ginaton sa karon iya ang halong-halong sa mga nagkalain-lain man nga mga balatian. Pero ang aton gitutukan sa siniiya nga tion ang tutukan ni Tita Wilma amo ang nahanungod sa dengue. Hindi ta niya malipod subong na ang Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines about nagakabalaka gid sila subong niya nagakabalaka gid ining PIDSP mo nang tawag sang ila sini grupo Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines nabalaka sila sa mataas sa karon nga kaso sang dengue sa bugos nga pungsod nga sa diin halos ang mga nadapuan sina or mga natapikan or mga nagabatyag sang dengue amo ang mga kabataan mostly mga kabataan tiang hambal sang PIDSP president nga si Dr. Fatima Jimenez nga suno sa iya nagakulang ang mga Pilipino nagakulang sa sa kinaugali sa pamatasan nga i-prioritize tabela ang aton sini ikaayong lawas na amo nang hambal sang presidente sang PIDSP syempre kadungan man sang gina-eksperyensya naton sa karon nga pandemic ang COVID-19 ang pabutyag pa ni Jimenez syempre subong do magluwas nga ang paminsaron sang pumuluyong Pilipinhon or katawhan sa bilog nga kalibutan natungod sining COVID-19 ara na tada nga nagatutok ti nagasubong ang mga kauturan nato nagalingin ang ila sini ulo na kay nga may COVID-19 na nga kaya ginapahalungan sa aton may dengue pa gyud na nga masiling tabala ang dengue kag ang COVID-19 nga ini ang iya sini mga palatandaan ang iya sini mga sentoma nagaulo ang gid. Masalaan mo nga COVID, masalaan mo man nga dengue. Since nga nagainulan sa karon dapat mahinalungon gid kita kag maid-id kita sa pag-atipan sang aton sini mga kabataan or sino man nga miyembro sang aton pamilya nga may mga ginabatyag. Especially kung sino man sa ila ang nagabatyag sang pila ka mga sentoma tinghambal gani sang Department of Health or sang DOH hibaluon ta kung ano ang mga sentoma sang dengue na kinahanglan gid aware kita sina ang pinaka-importante mangin vigilant kita nga pumuluyo mangin vigilant kita nga mga pumuluyo kag maghalong bisan ara kita sa balay you need to be aware. You need to be aware that kay pwede hindi lang na simple nga mga sentoma nga kinahanglan na ito i-monitor. Importante gid na. Kay nga ang dengue, ang COVID, it starts with us, di ba la? Nagahalin gid sa aton kag masiling pa kita kung kaisa nga mga amuni nga mga sentoma amuni mga ginabatyag din kinahanglan doktor imlan talang ni bulong self-medication bala kabalo naman ta sa mga attitude sa mga kauturan naton pero mga anak sa nahambal na bala naton hindi naton inapagpadayunan especially sa karon nga panahon padayon pa bisan nagkanay-kanay na kagbaw naghalug-halug ng paghulag naton hindi na kita
too much restricted pero ara pagyapon kag kun matimingan kamo nagay ginapusubong ang booster no kag sa mga wala pa iya makapa-booster kag sa wala pa makapabakuna padayon man ang kampanya sa aton sa ni gobyerno kag kabalo kita sa mga Iloy nga mga Iloy wala mga nanay mga mama whatever kung anong address naton sa aton sa ni mga Iloy kung na sipon-siponon, hilanaton, kung ano lang mga mabatsyag sa mga kabataan, masiling na sila dayon nga nan-ara na kay wala gid nagapamati na kabalutaya nga maghambal na very good gin mga nanay masiling ara na ho ginahilanat ka na ho milanat bata mo o lang tawa bata mo ay nagana magkaon ho na ay ho pero mahibaluan ginato na sa dengue no. Usually, sa first day pa lang, kung may dengue, ang sino man nga miyembro sa aton pamilya, on the first day pa lang, nagakadula na ng appetite nila, meaning wala sila gana magkaon. They are highly febrile. Kaya nga, pila ina na sa mga palatandaan sang dengue. No? Kag mga anak, mga palangga naton, sa record sang Department of Health lately nahatag ina sa naton kag kung naga-monitor kamo kag nagasunod kamo sa mga ginapang post sang news center sa Action Radio Bacolod sa amon sa ni Facebook page makita ninyo dira ang record sang Department of Health nga gina-post namon na ngang kaso sang dengue sa bugos nga pungsod since January 1 to June 11 this year pila 45,416. Di bala? Di mas mataas na 45% compare iya sa 31,320 ka cases nga na-record sa pareho man nga panahon last year. Tipin sa ron na kung sige-sige pa ning ulan, hindi lang na iya sa kundi bugos nga pungsod. Diri sa aton sa Western Visayas, isa na sa may mataas nga kaso. Diri sa aton sa Negros Occidental. Yes, probinsya sa Negros Occidental. Sa Dekbanwa sa Bacolod, manubo-nubo, perong barangay, diri nga nagapanguna nga may madamo sang kaso sang dengue, Barangay Estefania. Na, tiko na mag-amusin na bala, ano balang himuon ni naton? Basta tigululan, kuwan na iya, understood na iya. Nga kinanglan halong nakita. Kag mag-alert na kita, o galion ginanaton, nga mag-abot na ganing panahon sang tigululan, kinahanglan mangin matinlo ang aton palibot. Di ba lang kinanglan tinloan tagid ang aton sininga palibot. Kag may ara kita inang natawag nila nga iwas dengue. May ara iwas dengue tips na kay ti kasubo nga panahon sa tigulolan may mga nagkalain-lain gid man nga mga masakit nga makuha naton sa sa matugnaw kag maulanon nga panahon ng sipon ubo kag hilanat nga ina. Pero sa nasiling na ni Tita Wilma ang pinagidya ka delikado nga sakit every rainy season, di ba la? Amo ang dengue. Kag kabalugi kita nga ang dengue nga isa ina ka mosquito-borne tropical disease nga makuha halin sa kagat sang lamok or mosquito nga nagadalasang dengue virus na. Ang tawag sina sa iya kung carrier siya sang dengue virus, ang tawag sina sa iya Aedes aegypti na. Pero paano naton mahibaluan nga may sintomas sang dengue ang sinuman nga miyembro sang aton panimalay? Sino? Let's say may ara dira nga giulpi lang siya yagin hilanat na para hilanat pabay lang da. Magtapos gana tapos ka magsigi taas kulbaan ka man ay nga nagataas niyang gulping paghilanat niya. Nagareklamo siya nga sakit-sakit iya ulo na. Nagareklamo nga sakit-sakit iya ulo pila ina sa mga palatandaan. Ano pagid ang palatandaan? Masakit ang likod sang mata. Matatani atubang nga makakita ang likod ya sini. Mabatyagan nila nagasakit na. Tapos may ara skin rashes. Parang yung skin rashes nagagwain na iya 2 to 5 days pagkatapos hilanaton ng bata. Kag may ara pagdugo, mild lang, no? May ara nga mild nga pagdugo sa ilong, nose bleeding nga ginatawag.
or hindi gani sa lasi sa gums, no? Kung may pagdugo, kag gini kada anong gani, dali ka mapilasan, isa pa na. Tapos may araman nga baw, matiyag mo kapoy ikaw, nagapalang luya ikaw, wala ikaw puwersa. Kag pagkatapos nagalingin pang imuulo nga magluwas nga masakit, nagalingin pang imuulo. Or, let's say sorry sa mga nagakaon, magsuka pa, na? Magsuka pa, hindi na siya nami, na kinahanglan mga iloy especially. Mga iloy sa mga magluwas sa aton sini mga iloy da sino ang in charge dira sa aton puluyan kung walang iloy kung nagatrabaho si lola, si lolo, si tita, si tito, or si manang man kinanglan hibaluon para kung ano man ang mga mabatyagan sang kabataan or sino man sa sulod sang balay mangin alerto kita, no? Basta gulpi lang hila nato, nagasakit ang ulo, nagasakit ang likod sang mata, diri nga ang sa likod sang aton ginibala mata ni pa feeling tang agadugas gabusog ina nga nakasakit na skin rashes kung 3 to 5 days na siyang ginahilanat ay may nagwa nga rashes na tapos may ara pagdugo sa iya ilong or if not sa iya sinilasi sa iya gums tapos feeling niya daw wala ko kusog luya-luya gidya na kapoy-kapoy gidya lingin ulo ano paggid pagsuka kun ara gid man. I'm sorry sa liwat sa mga nagakaon ha. Kinanglan tandaan naton ina nga mga palatandaan sang sino man nga miyembro sang aton pamilya or sino man sa sulod sang balay nga may dengue na para at least mga sanatag tabi may ada 3, 4, mga 5 sa mga na-mention naton ay ipadalaan nyo sa doktor na dalon gidya sa doktor para check upon ang platelet man lang na niya ang i-check na kung positive or negative sa dengue, di ba la? Mabalaan na da kung nubo ang platelet, inay ko po. Pero paano bala naton malikawan? Paano kita makalikaw sa dengue nga ginatawag na? Kung paano kita makalikaw sa dengue, relax lang karon magbalik si Tita Wilma. Paano makalikaw sa dengue, ang mga dapat naton himuon kung may dengue, kag pagkatapos pinakamaay nga pamaagi, no? Kung anong dapat naton sinahimuon. Sa aton man pagbalik adugay-dugay. Pero hindi man naton pagkalipatan ang aton ni Dr. Pinoy Squalene Capsule. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong fathers. Yes. Lipat mo nga lang Si sa Dominador? Ano na siya Kaya man? kayo ba ko tani ka, no? Taga-retired Master Sergeant. Galing sige na lang. Happy birthday pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Good health, God bless, more life, power. more power, Yes. long life. Wala ko pa siya na-text. Pero kagapon, na-advance ko na siya greetings. Yes. Pero ko lang siya i-text, liwat. Okay? Karo mo sa text eh. Okay. Sa mga naka-online daan na,
Manamyaw lang si Tita Wilma. Okay, Emilia Hipunia, good afternoon, Ma'am Wilma Sugaton. Ari kami di sa may tangob, no? Mayong hapon lang da. Agapili kami togi. Wow. Gapili sila kuno, ano tewe? Ay, dali lang kayo katunugin sa iya. Gapili kami togi. Sakto na? Gapili kami togi sa Max sa Laika, si baby. Ginsakto na. Si Mac, si Laika, si baby, kag si Siloy. Okay. Good PM. Please greet Arellano family of Kalumangan, Bagos City. Halin kay Helen Hamiliano Arellano. Subong man kay Elvira Hilugo. Good afternoon, Action Wilma, watching from Singkang Airport. Thank you, Gid, and God bless. Okay, to Ederica Fort, good afternoon. Aton sini OTTG. Good afternoon lang sa imo, kay salamat, Gid. Kay Miss Eva Sangko ba? Miss Eva Sangko, mayong hapon lang da. Salamat, Gid. Tawe, good afternoon, monitor lang ko di sa DSB. Wow, ara gali ka mo dira sa Don Salvador Benedicto. Okay, enjoy lang, kaghalong man. Teresita Quinto, mayong hapon, Tita Wilma. Yes, salamat, Gid. Always monitor from UP La Granja, La Carlota City. Wow, salamat, Gid, sa mga taga La Granja, dira sa may La Carlota City, especially dira sa pamilya Arante, mayong hapon man. Good afternoon and happy weekend, Tito. Always monitor kami diri gihapon sa may Celine Home. Stay healthy always and may God bless you, especially your special angel, Apo Tito. Yes, salamat gid Ma'am Virgil Pinda. No? Thanks for the love and for the prayer. Yeah. Masiling ka do kadako na sa iya 1 week. Manug, 1 week na tawin. 1 week, manug 2 weeks pa lang gali. Rufino Era Gabino, good PMI, I'm watching. Yes, all the way from Barangay Handumanan. Salamat, Gid. Kami diri sa balay, tita, ambot kun ano to, trangkaso, kun denggito ang ginbatsyag namon. Kay tapos namon nilanat 5 kaadlaw, may mga rashes nga naguluwa. Ang ginimo ko, laswa, adlaw-adlaw balunggay. Kay ginamonitor ko ang tubig nila. 2 ka litro sobra. Ako ang nurse sa balay. Wow, kanami sa ila ba? Ako ang nurse sa balay. Di na to siya, nadula. Ikaw ang nurse sa inyo balay. Suspected, okay. Sorry ha. Monitor lang ko tubig niya, okay. Ako ang nurse sa balay Kaluyan, nag-alayo man kami. Kay amo nang ginsunod ko sang ma-admit sa ospital. Subang ko suspected dengue daw. Ang ginpanglawag mo nga mga palatandaan. Naagyan namon tanan. Kaluyan, nag-alalayo kami sa adlaw-adlaw nga laswa balunggay kag tubig yan. Yes, my point ginat. As mentioned ni Tita Wilma, there is a This Is My Life. Kung kita mauti lang, kag mangin resourceful lang kita, aral sa aton palibot ang aton sinibulong sa kung ano man aton ginabatsyag sa lawas. Nga mas powerful pada ang ano sa mga utan how, no? Di ba la? Yes. Ma'am Daisy Santuyo Lisaw, salamat gid na. Ryan Anisito Cartel, good afternoon, Tito Will. Magapamatigid kami diri sa may Purok Rosal, Barangay Antipolo, Pontevedra. Stay healthy and keep safe always. From Family Cartel. Thanks for the love and the smile you sent sa Action Radio, Ryan Aniceto. Mary Grace Ruiz, mayong hapon, Tita We, manamyaw lang ko. Pamo ka na, bala. Manamyaw lang ko sa mga pamilya ko sa Barangay 21. Family si Gutier, kag deriman sa Barangay 10. Family Aldas na Garcia family kag yes ato na Aldas na madamo ginya salamat. Grace ni sang Barangay 10 Victoria City. Victoria City abi ko nay Bacolod. Army fell or Ami fell na. Ami fell or man dumayong hapon sa imo kag salamat man. Bao nga mga kabataan kamo. Antonio Veronio dira sa San Gabriel, Magkabibi, Pampanga. Good afternoon. Salamat man sa pagupod online, Tony. Thank you, Gid. Kag, yes, Mary Grace Ruiz.
Salamat gid. O, enough lang nanay. Abalikan lang na karon ni Tita Wilma mga greetings liwat, ha? Okay.
Alas 2, siya na Action Radio Philippine Standard Time. Ari balaw pamatiin yung hambal ni Daisy Santuyo Lisaw. Kaya nakitaan ko kaina kang nabasahan. Silingya kami diri sa balay tita. Ambot kun ano to trangkaso o kun dengue ang ginbatsyag namon. Kay tapos namon, di na to. Tapos namon hilanat 5 kaadlaw, may mga rashes nga naguluwa. Ang ginhimo ko, last adlaw balunggay, kag gina-monitor ko ang tubig nila. 2 ka litro sobra. Ako ang nurse sa balay. Kaluyan, nag-alayo man kami. Kay amo nang ginsunod ko sang ma-admit sa hospital. Subang ko, yan, ang subang niya ko no, subang ko, suspected dengue daw ang ginpanglawag mo nga palatandaan na agyan namon tanan na kaluyan nag-alayo kami sa adlaw-adlaw nga laswa balunggay kag tubig yete. Kita nyo na mga anak, di ba? Amo sina ka powerful sa aton mga utanon sa aton lagwerta. Gani hindi pa ulihi ang tanan, magpananum-tanom na kita para sa aton nga kaayuhan Tita Wilma, di ba la? Oo, Manjo Armneho, mayong hapon action. Inday Giselle Franco, dira sa may mayong hapon lang da, na? Mga pita ko no, upod kay Erwin, ha? Erwin Gonzalez. Insakto na, Gonzalez, sir, no? Sagad, gasulod sa penser ko, Gonzaga. Yes, so. Salamat, kid. Mayong hapon lang da. Kaya sigman sa nga ito ng oras, alas 2:08 na, Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayunon ko ang aton sinitopiko about dengue, na di ba la? Padayunon nato ng aton sinitopiko about dengue nga sa diin kinahanglan may ara kita iwas dengue tips nga ginhatag sa nambal na naton. Okay, kag ginahatag na to naton Tita Wilma, no? Ara bala Tita Wilma ho, kung paano kita makalikaw sa dengue, di ba? Paano taman kadamo balasang pamagi kung kita ang mangin mapisan lang, ha? Kung kita mangin mapisan, di na magtineri ang lamok, di ba la? Hindi, kay suno man sa mga experts naton, sa mga doctors naton, sa mga health experts naton, ang lamok nga may dala nga dengue virus or ini mga dengue carrier nga Aedes aegypti, nagagwain na sila, tandaan yung gina nga mga inoras, nagagwain na sila para nga mga gat, kung aga, halin alas 9, di ba la? Halin alas 9, tub-tub las 11 sang aga, halalungan ang mga lamok dira. Hindi taas maglupad, kundi manubo. Nan. Pagkahapon naman, bantayan nyo, kung magulo ang ligmat naman, ang mga lamok, halin alas 4 sang hapon, tub-tub alas 6 sang gabi. Na gani kinahanglan gid protektado ang aton kaugalingon during the day, hindi kay sa gabi, na kinahanglan gid kung nagahalong kita sa gabi, kinahanglan mangin mahinalungon pagid kita sa adlaw. Siguraduhon naton nga wala iya sang ara dira bala stagnant water, no? Siguraduhon tagid nga wala stagnant water sa aton palibot. Ina balang mga ginapunungan sang tubig, napunduhan sang tubig, kadamo sang mapunduhan sang tubig, di bala? May ara dira drum, may labador dira nga nagahayang lang. Gapos kung mag-ulan, ara lang dira, kay kung agapangunyadi sang tubig ulan. Pero way na natalupangdan, malawig-lawig na gali kag napamugaran na sang mga kiti-kiti nan. Tungod maulanon sa karon, posible may ara man dira nga part nga pwede nga mapunduhan sang tubig bisan gani semento palibot ninyo. Kung may ara dira luhob-luhob nga part, mapundo man dagyapon ang tubig kay kung mapabayaan nyo ay makamulimpyo-limpyo tapos na lumutan na kabala nyo yang ang mga lamok nga ini na namian na sa tindo nga tubig tuod gid man, di bala? Siguraduhon ginaton ina mga drum, inang mga masatera na mga plastic nga mga
plots nga ina nga ginatamnan bala na iban pag yung mga bagay nga sa diin may pwede iyang mapunduhan sang tubig, pwede makatipon ang tubig dira na kinanglan pang maon ginabisan mga botelya na mga botelya sa soft drinks way naman naunod hindi ko sigurado kay nga kung ang mga botelya nga ina mga lipid man yes ang soft drinks o kung iya man sa mga ilim non beer whatever ara lang niya sa wala atop sa ibabaw timawisikan maulanan masupot na to iya sa sulod na kinanglan patabulion gina pakulbon na para wala sang hunungan ang tubig kag hindi man makapugad ang lamok na kinahanglan gid kuan tubig bisan pagtakpan kung pwede pa na kay nga ako na kita magpabaya-baya lang dira iya ma-breed na dira mamata dira mangitlog ang mga lamok especially kung carriers as mentioned ni Tita Wilma sang virus nga ina ng dengue virus nga ina ay ho amugin ng aton halalungan no kag syempre kung hindi na makuha may posibilidad ang inang wala kuha tubig da bawat kapibatin mangin breeding ground nila bala na 3/4 ang kabuhi sang lamok tandaan nyo na 75% or 3/4 na sang life sang lamok ara iya sa diin ara sa tubig lang na pwede mo man i-check ang screen door ninyo kung may ang inyo portahan may screen, may screen portahan naman okay lang. Pero oy, inyo screen, inyo bintana may screen, ha? Make sure nga wala na buslot, ha? May basi mayara dagiha nga gamay nga way masira, ay lamok bulak baluma kabalo bala Manilag kag kabalugin managilot para makasulod na. Kag para nga masiguro mo nga wala iya sang lamok nga makasulod sa sulod sang inyong balay, magluwas iya sa pagsira sa inyo portahan kag bintana kinanglan i-check gid ninyo as mentioned ni Tita Wilma kung may mga bulubuslot da bala na kay posible na mga bulubuslot nga ina mga gagmay nga buslot ay maalam ang tuntong lamok nga ina kabalo na siya managilot kag maglusulod na kay nga kung may buslot kung may buslot anong himuon naman naton. Siyempre, kung hindi mo na madisponiran nga matabunan, islan mo no? Hindi gani kapulan mo para masiguro mo nga wala sa makasulod nga lamok sa inyo sini puluyan. Kag kung pwede pa lang na, ano pagigani Tita Wilma, kung pwede pa lang siling nila, may mga fogging man pro, di ba? Nga ginapatigayon ang aton sining gobyerno, may ara na sila kapin pa kon ang area damo cases ang dengue pero mga anak mas namigid nga kita mismo sa aton kaugalingon subong pa lang tan-awang inyo palibot dira tan-awang inyo atop may ara kita mga atop nga let's say sin no sin kun sin may ara pero isa nga ginapang pangpatungan blasang mga spare nga mga goma nan ina mga goma nga ina masiling nga mo wala unod may buslot na sa tunga, di bala mo na ako, di magpisik ang ulan, bisan masiling hindi man niya diretsyon, mag-slide amo na, makasulod gidya, bisan pinisik, masupot na to. Kalabanan amo na. Bisan sa sulod sang balay, di bala? Bisan sa sulod sang balay, kung may ara ka mo mga flower vase, nga may tubig sa sulod, o kung inyo mga tanom dira, may ara tubig ang mga iban ginabutang nilang ilatanom sa tubig nga nagapanggamot di bala ti islan gina permi no kinanglan islan gina ang tubig kay baw pugaran gani na sang lamok hindi naton mapaktan may makalusot nga makasulod kang maitlugan dasig sila magdamo tinamian na sila sa sulod di bala nadamo na iya kag kinahanglan gid no maghalong-halong pero tandaan naton kung let's say may dengue na ang miyembro sang aton pamilya hindi lang paghaom-haumon hindi man sila nga naganubo iya platelet no mahambal doktor i-test i-blood test yes positive no kay nagadubo ti kinahanglan i-admit no importante is nadala sa doktor kay napakonsultan nyo depende sa inyo ang pagdesisyon kung i-admit ninyo o kung hindi may ara man nga may mga natural remedies man galing inang mga natural remedies ngayon na
wala pa na test kag na prove sang aton sining BFAD. Wala pa na BFAD approval nga pwede gamiton sa mga pasyente nga may dengue. Pero hindi naton madula sa aton sini pamilya, ilabi na sa mga young ones naton, ha? Sa mga may edad naton inang mga pagpati. Nga ara lang iya sa tanom ang bulong na depende na iara sa imo desisyon kung sundon mo. Damo na tadi na talakay nga mga bagay-bagay, mga tanom, mga prutas, mga tanom nga makabuligid, di ba la? Nahimo na naton. Kag may ara man nga nag-share nga based sa ila actual experience nga nag-ayo ang ila sini bata, ang ila sini tiyo nga nga gindengge nga amo lang nang gingamit inang sambal nila nga inang sa kapayas, ang putot sang kapayas na ara pagin ng iban gani sinaw-sinaw. Oh, di bala? May ara pa gid tsuray naman ang ara sa pinsar ko pares kagapon sa oven toaster. May ara pa na gani isa pa na bala, no? Dogin tun-an na gani isang BFAD. Kung madumduman nyo may message kay Tita We kay kung amo na amugi na siya. Di bala? Oo. Tagoy. No, si Tagoy. Okay. Pwede na iyak. Waising malain kay nga fluids na iya mo, ha? Tubig kay kinanglan kung may dengue ang pasyente, pala inom tubig. Kinanglan dugay-dugay pa inom tubig gid. Inom tubig. Kay dako ang mabulig sang tubig sina sa ila. Kag magpahuway gid, no? Rest well, ha? Ihatag ina sa ila, na pasugtan gid, pahuway gid, hindi pagpilito ng lawas ng mga ay may ubrahon pa ko, may kinahanglan gid ay may deadline ko to hiling nga gawon to ay mga anak unahan ninyo ang inyo ikaayong lawas kay tama gid kabudlay na kag kinanglan kaon gid mayo na kaon gid maayo hindi magpatuyang-tuyang hindi ka magkaon kay wala ka gana kinanglan at saging share sang aton isa ka listener sa online nga ginhimo niya laswa lang gid para sa iya bugos nga pamilya na nga naghambal siya nga laswa lang adlaw-adlaw balunggay tapos laswa pagkatapos tubig nga nakaluyan man suno sa iya na kay tiya mo na kunon himos man sa ospital her say man lang no istorya ginaduhol-duhol pero may kamaturan kung mapati ikaw okay kung hindi wala man di bala so depende na iya sa pagdesisyon naton para sa aton kaugalingon kung inapatihan naton kag himuon o kung hindi. But actually kung himuon ta na wala on sa may madula sa aton, di ba la? Ay ho. Kag tungod yes. Wala pagid man sang direkta iya nga bulong ang dengue tuod gid man. Importante mahibaluan ta lang kung paano kita makalikaw sa dengue. Di ba la? Sa search and destroy breeding places, importante gid ina na ara dira kung makita nato na kinahanglan pangitaon ta na kag i-destroy tagid ina na pangitaon kag pukhanon inang mga bagay-bagay nga mapunduhan iya sang tubig kag maitlugan sang mga lamok para hindi sila makahalit sa aton ikaayong lawas. Seek early consultation. Kinanglan gid nga magpakonsulta sa gilayon bisan huluhilanat lang ina o kung may pila ka mga sentoma nga aton iman makitaan, kinahanglan gid kag kinanglan self-protection gid ang himuon naton kung damo dalamok sa inyo kinanglan may ara kita insect repellent nga para sa aton sa skin insect repellent, suksok yun sa mga malaba pako, mga long sleeves na bilang wala ginagamit. Kag syempre, magpajama gid. Kung pajama, jogging pants, o kung ano lang nga laba man di ba la? Kay kabudlay gid. Kung maglapta ng dengue, no? Kag magdamo ang kaso. Tuman gid kabudlay mga anak. Importante sa karon ang aton gid paghalong-halong. Kinahanglan naton nga maghalong gid. Kung pwede lang mga kabataan naton, kung may mga kanal-kanal dabala sa palibot ninyo, damo tanom, ang mga tanom anay
Isaylo naton sa lugar, no? Nga sa diin kung makasilak si Haring Adlaw, makasilak para hindi man da pagpasilungan sa mga lamok, ang puno nila nga pwede punduhan sang tubig, magamala, no? Kay likaw lang gitaan ay bululigay sa aton palibot. Kag kung may ara kita dira makita nga kanal bisan manabaw lang nga kanal pero stagnant ang tubig, buligay lang sa pagsilhig para maanod ang tubig every day. Kung may pisik-pisikan man ang ulan dira sa kilid ninyo nga pwede punduhan sang tubig, limpyuhan gid. Kag make sure nga ang mga ginakaon naton adlaw-adlaw masustansya anay, no? Kinahanglan gid naton masustansya nga pagkaon, inom gid damo tubig, kaon gid kita utan kag prutas, himuon gid naton ina. Okay? Yes, alas 2:22 na Action Radio Philippine Standard Time. Mayong hapon titawi watching live from San Gabriel, Magkabebi, Pampanga. Kag mayong hapon man sa tenan nga batch 78 sang Bate National High School. Salamat titawi, halong kamuda. Kamumandira, sir. No? Yes, insakto kagiday amo na nga kun ginapaminsan nga ang itsura ya lang hindi ko madumduman ang ngalan amo na mo charge ko na sa edad ko. Bobby Munoz, yes tita we tawa-tawa la gaon. Yes amo na siya na mensan ko amo man gin mention din ni Inday Norma Rosales nga tawi basi tawa-tawa ang imo ginatumon. Yes, tawa-tawa gin man ha. Dako man ang mabulig sina. Bisan ano dira nga pwede naton malaga kag mainom okay na ina di ba? Oh. Sir Lester Way Benitez, thank you good sir sa mga ginapadala mo diri sa amon sa Action Radio. Thank you for the stars. Keep safe always kuno tita we. Patamyaw please sa asawa ko Ma'am Ayesa May. Ma'am Ayesa May Katage Benitez kag sa iya sini anak si Aya Fire Benitez. Thank you, kids. Sir Lester Way, stay safe always man ikaw dira sa imo signang ginatrabahuan. Na, ang ako lang gid mahambal para sa tanan ang paghalong kag ang para sa aton mapagdrus nga lawas nakadepende man sa aton ginahimo, sa aton kaugalingon kag sa aton panimalay, subong man sa aton palibot. Tandaan naton ang aton lawas manggad ni naton kag syempre ang aton ikaayong lawas manggad gid naton. Isa lang nga ginhatag sa aton nga dapat naton halungan kag dapat naton proteksyonan. Alas 2:24 Action Radio Philippine Standard Time ayong hapon lang diding alohamiento. Alohamiento kay diding alohamiento. Don Salvador ka mo no. Okay, so salamat gid. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong fathers. Yes. Lipat mo nga lang Si sa father. Dominador! Ano ni si Eman? Kaya yung bako tali ka, no? Retired Master Sergeant. Galing sige na lang. Happy birthday pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Good health, God bless, more life, power. more power, Yes. long life. Wala ko pa siya na-text. Pero kagapon, na-advance ko na siya greetings. Yes. Pero ko lang siya i-text, liwat. Okay? Karo mo sa text ay idungan mo lang sa imo ipadala. Kahapon pa to yan. Ano padala na? Yes. Ah, So, may advance greetings. Okay? Very good, very good, very, Very good. Very good good. daughter. Dude. Sana all my daughter nga pareho kay Dorel. Ate Dorel, Duran na to kay Amo na to guro naging paisla na guro kay. I like Siling ko Action Boy. Aha. Okay, so sa atong balita special, ari action ba ito istoryahan ining mga interesting facts na hanungod sa adlaw or sun. Sa sun naman ta, Action Boy. Sadya ini kay. Nasa jug daw. Dahil mo sana istoryanta. Sa san. sa jug dia. Ay, kalay. So, dali lang yun wala. May mo interesante mo na iglingan mo Oo, lagi. ano siya dapat. Sa Dapat adlaw. may ara gina siya. Kay kung wala, wala na karon life. Wala kita adlaw. Yes. Kung wala kita adlaw, Pagsunggod ganing adlaw kay hindi magbutwa ako. butlak, butwa. Butwa kay hindi siya magbutwa. Hindi ako pakita sa inyo ah. Nagbutwa na no na si Jumarichan nga. Si Manong Jumari na nga. Manong. Manong, siya ga, ano pa na siya, ga silip. Ga, kwan na siya ga. Kwan man na, siding. Sid-ing, Sid- pagkita. Mo na. When Ando ka, pala na. eh, When July, August, ay pila na lang, September na. Batian mo naman yung ang nagaling mga kanta. I wanna wish you a Merry Christmas na. Last Christmas na. Amo na? Naman na. Or whenever I see na. That is naman. Amo na. Siyempre may mga bonuses. May mo na. Kasi that is naman. Di ba kadaog ta raffle ya, di ba? Correct. So exciting. Kamay pa nga sa sining mga tuing ini mga mapalaro naman tablaho kay daw permi lang kuya rice cooker. Feeling ko may pulo ka naka-rice cooker sa inyo nga balay, no? No, permi lang rice cooker, sa rice cooker electric pan. Sige lang, bala, pasalamatan mo na sa saula ko Oo, nga. well. Wala ka mabaton sa December nga. Ngara no? na. Electric pan, buti mo da. Hindi na tanan ka daog. Ah. Ti. So, may ara kinayaw. Ano Lagyan sa yung minapyan. tani bisan mga motor lang na blaw. Bububuto. Lantawan ta kung ano naman yung aton nga, ano ga ini? Aton nga grand Grand prize. prize. So, Ga daogan ni si kadugan dog, Bernie Villakanas. gani, ako pa to nagabot mong sang final nga, ano? Sang final nga, grand ano ni? Grand prize? Grand prize. Ay, ikaw gito? Ako gito Ikaw na yung balasulon. Kaya wala, mga balasulon. Wala kalain. Siling ko Action Boy. So, sige, dito sa atong balita special, anay. Sige. So, ang una Action Boy, the sun is over 4.5 billion years old na gali. Pila? 4.5 billion years old. Grabe, no? Sino naman nag-isip? Sino nag-isip? Yung nagkabalo Talaka. may birth certificate na siya. Naano ni mo naman. Ano naman? Kaya makabutan di Action Boy, the sun started as a cloud of dust and gas kuno. Cloud of? Cloud of dust and gas. Mhm. Tapos, it slowly formed a massive center and got hotter until it became the sun. Ay, ano na ganun? pwerte, no? So, yabok mo na sagli ka gas. Yabok ka gas. Hindi, blood dust? Talak. Anong dust daw? Yabok. So, made lang siya sang yabok kag sang gas. o na? So, medyo sa yabok ka gas. Hindi ko magmahal ang gas, ang kerosene, ang gas mga
gakapikto ng sun. Na, Kina. Makotonta lang si Mr. Sun. Kasabad. So, una, may mga palabas, para sa una, sa mga bata pa kami, abot ka managoro, ilang tao ka managoro, ablang mga palabas, kita mo ng sun, makasturya saya. Lingaw-lingaw, ikra sa muna, ablang ang bagay na ginatutuga, mo ikang studio, do, basta magpalabas na mama na. Istorya sila sa sun. Oo, meron naman kada aga, ginaan. Tapos, Kuwan ko rad, going bulilit. hindi nagpulilit, hindi na sila nalipat Siniskwela. ako sang nano. Ay, oo. Gariak na yun si... Gariak na yun si Ma'am Virgil Pinda. Yes, tawe, agwigid ko sa tawa-tawa kag sa kapayas, makabulig manini sa ilabala na. Bisa nagapamati lang sila. Nagapamati lang kamo dira mga palangga nga mga tagpalamati sa inyo mga radyo, sa mga nag-open man sa ito online. Kamo makatestify man, di ba? Based on your own experiences, di ba? Pwede na iyan naton nga ma-share kay kita mismo naka-prove sa aton kaugalingon sa aton pamilya nga nahimo naton ina. So hindi naton napagidalok na, hindi natin ninapagidalok. Di ba la? Ma'am Virgie? Yes. Inday Blaza, mayong hapon lang dira sa imo. Yes, Ma'am Jinky Dialagdon. Good afternoon dira sa imo. No? Thank you, kid. Monitor lang sa Binalbagan. God bless. Jose Moncal Turilla. Good afternoon lang banda sa imo. Ano? Kay Ma'am Lani Romiano dira sa may Buwan Capiz. Tinatawi, brown out naman kami di gaulan da ma'am wala sa inyo sa my kapis. Anyway, ma'am, thank you so much. Na? Tita Wilma, pakigwit lang via radio si Chay Buday Pilingon. Kapamatigit siya sa imo program from Purok Mahigug Maon, Barangay Tangub. Thank you, tita. From April Joy Gaston. Thank you, kid. Na? Thank you, Gid, for the hearts, for the love, for the prayer, for the flowers. Ngagin padala mo, may sunflower pa. Thank you, Gid. Ay, bisan amo lang na malipay na ta. Hindi bala Inday Wilma Inocencio Cabarles, dire sa may Isabela. Padayunon, Tita Wilma. Hello, Nanay Dayin sa Isabela. Aradang makulit mo, mayong hapon lang dira. Kag siyempre man kay Mami Diana Consolacion and Mami Pilar. Salamat, Gid. Pero Tita Wilma, ay kadasig man sa aton oras. Malikat-likatan lang bala. Wala ka pa ko gani kauyat sang akon sa ni text hotline. Gahulat ini sila nga basahon kung ilang mga mensay. Pero dugay-dugay lang Kay suguran ta ang pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon iya nga adlaw. Petsa 2 na sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Happy birthday gali kay Tabeki Piamonte dira sa may barangay Bante, no? Upoy na itong sa letter G. Tabek, mayong hapon, happy birthday. Kabalugig ko, badong mas do sadya ang celebration. Ara ka mo sa may Gold Crest. Sa may swimming pool okay, enjoy lang nagakinanta sila ko no. But anyway, thank you Gid sa invitation and then enjoy lang kamo dira. At Becky Piamonte, happy birthday to you. Pila ka na ganita, huben pa paamo ka na. Horoscope na Tita Wilma, unahon neton ang zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer, amo ini mga netaw Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Yes, Cancer. Ang imo horoscope nagasiling. Kabalo ka, no? Kabalo ka nga husto ka. Pero mas makapaayo sa imo kung hindi ka na lang magpasilabot sa desisyon sang iban. Ang problema mo, among atubangon mo, tungod may kasulbaran ina kung tagaan mo sang atensyon. Kag isa pagid Cancer, hatag ka positive result, na maayo nga resulta kung umpisahan mo man dayon ang imo sini ginaplano. Wati ka nami no? Kung naumpisahan mo na, kag may manami na nga resulta, pa-share naman. Cancer, 14, 19, 21, kag 39 ay mga maswati nga numero sang Cancer. Fuchsia is your lucky color.
Maayo ang panahon di, kag nagbulad ko humay, tigana ba si magulan? Yes, para kung mabulad na magaling, yes, makaon na sa gilayo. Nami, di sa inyo, no, kay ti Rice Granary, gin manislas ang panay mo. Ma'am Lani? Okay, Leo, ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubto Agosto 22. Yes, Leo, baw, ara, kagid sa kondisyon, karon nga adlaw, mayong kondisyon ta, mga Leo. Mapagsik ikaw, kag handa ikaw sa pagatubang sang bisan, ano man. Ba, good for you. Kag, mangin malipayon ikaw, malipayon ikaw karon nga adlaw, nga daw halos ang tanan, halin sa inyo balay, kag sa inyo palibot, makibot sa ila, makitaan or matalupang din sa inyo. 1, 9, 12, kag 28 yung mga maswati nga numero, cream is your lucky color. Kaya tuwang na ito na mga Virgo, yes, Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23, Virgo, arina Virgo, ang matutuod nga abyan, ang matutuod nga abyan sa kahamungayaan kag sa kapipitan nagaunungay, di ba la? During up and down sa kabuhi, di ba la, nagaunungay, di na mo makita ang matutuod mo nga abyan, kag subong mo ina mapamatudan kung sino sa ila. 8, 16, 19, kag 30 mga masuwati nga numero, dollar green is your lucky color. Kaya tuwang na ito ng mga Libra. Ang mga Libra naman ni tao, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Yes, Libra. Hindi ka magdali, hindi ka magsako, relax. Hulat ang husto nga tion, kay base mabudlayan ka bala mag-explikar sa natungdan, natungod sa sina nga sitwasyon. Ano na how? Hindi ka magmangin marites dito, Ang mga Libra lang na iyan ang kahibalo. Just 12, 14, kag 31 mga maswati nga numero sang Libra, light green is your lucky color. Ang mga Scorpio naman niya, Scorpio, Oktobre 24, tubtob, Nobyembre 22. Scorpio, ang inyo horoscope ni Gasiling. Ang inyo puluyan or ang imo puluyan or ang imo man ginaobrahan, ang mahatagan mo atensyon karon nga adlaw. Idinami na kung sa inyo balay makapanghimos ka, matinlo, makahatag kalipay kag katawhay. Kung sa imo trabaho, madamo ikaw sang ma-accomplish sa imo sini mga trabaho dira. Di ba la? Tino ka nami lang tinguhaon mo nga cool ka lang permi para wala problema. Scorpio 5, 12, 25, kag 31 mga maswati nga numero, your lucky color is lavender. Yes, Sagittarius, ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Pwede naman namin ang dalagan sa komunikasyon sa imo, madasig ang komunikasyon sa imo Sagittarius karon nga adlaw, kag may mabaton ikaw nga mga maayo nga mga balita. Ano ay han inang mga maayo nga mga balita? Ba, kag kung may negosyo ikaw, maayo ang sulod sang income. Sagittarius 2, 14, 29, kag 35 mga maswati nga numero, ocean blue is your lucky color. Una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign. Para sa itong horoscope karon nga adlaw, Cheneline Castro, Wilma Patamyaw lang family Castro sa Valladolid. Thank you, Gid. Or in Valladolid man ini. And the Cheneline. Manuel John Ong Grang Kapal. Thank you, Gid, for the purple heart. And purple heart with rainbow. Wilma, please greet my two friends. Langga Palenge or Palenge Pineda, and Juliet Dulaca Dote. A happy birthday. God bless to the two of you. Yes, kay Langga Palenge Pineda, kay Juliet Dulaca Dote. Happy birthday sa inyo, Edwa, from Ma'am Jinky de Lagdon. Okay, mabalik si Tita Wilma sa mga naka-standby nga greetings sa itong Sinitext hotline. Balikan ta ka mo pagkatapos sini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong fathers. Yes. Lipat mo nga lang Si sa father. Dominador! Ano na siya Kaya man? kayo ba ko tani ka, no? Retired Master Sergeant. Galing, sige na lang. Happy birthday pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Good health, God bless, more life, power. more power, Yes. long life. Wala ko pa siya na-text. Pero kagapon, na-advance ko na siya greetings. Yes. Pero ko na siya i-text, liwat. Karo mo sa text ay idungan mo lang sa imo ipadala. Kahapon pa to yan. Ano padala na? Yes. Ah, So, grabe. may advance greetings. Okay? Very good, very good, very, Very good. Very good good. daughter. Dude. Sana all my daughter nga pareho kay Dorel. Ate Dorel, Duran na to kayo. Amo na to guro naging paisla na guro kay. I like si Lingo Action Boy. Aha. Okay, so sa atong balita special, ang reflection ba ito istoryahan ining mga interesting facts na hanungod sa adlaw or sun. Sa sun naman Action Boy. Sadya ini kay. Nasa jug daw. Daya mo sana istoryanta. Sa san. sa jug dia. Ay, kalay. So, dali lang yun wala. May mo interesante mo na iling nga Oo, lagi. ano siya dapat. Sa Dapat adlaw. may ara gina siya. Kay kung wala, wala na karon life. Wala kita adlaw. Yes. Kung wala kita adlaw ti Magsunggol ganing adlaw kay hindi magbutwa. butlak, butwa. Butwa kay hindi siya magbutwa. Hindi ako pakita sa inyo ah. Nagbutwa na na si Jumari Chan nga. Si Manong Jumari na nga. Manong. Manong, siya ga, ano pa na siya, ga silip. Ga, kwan na siya ga. Kwan man na, ga, isiding. Sid-ing pa Sid- gida. Mo na, When dugaw pala na. Ed. When July, August, ay pila na lang, September na. Batian mo naman yung ang galing mga kanta. I wanna wish you a Merry Christmas night. Our last Christmas na. Amo na? Naman na. Or whenever I see na. That this naman. Amo na. Siyempre may mga bonuses. May mo na. Kasing that this naman. Sino ka daog na raffle ya, di ba? Correct. So exciting. Kamay pa nga sa sining mga katuig ini mga na mapalaro naman tablaho kay daw permi lang kuya rice cooker. Feeling ko may pulo ka naka-rice cooker sa inyo nga balay, no? No permi lang rice cooker sa rice cooker electric pan. Sige lang, bala, pasalamatan mo na sa saula. Ah, Oh oo, my God. ah. Wala ka mabaton sa December nga. Ngara no? na. Electric pan, buti mo na. Hindi na tanan ka daog. Ti. So, may ara kinayo. Ano Lagyan sa mga minapyan. bisan mga motor lang na blaw. Bubuto! Lan taon ta kung ano naman yung aton nga, ano ga ini? Aton nga grand prize. So, Ga daogan ni si tulungan, Bernie Villakanas. gani, ako pa to nagabot mo sang final nga, ano? Sang final nga, grand ano ni? Grand prize? Grand prize. Na. Ay, ikaw gito? Ako gito Ikaw na gito bala sulon. Kaya wala, mga pala sulon. Lakalain. Siling ko Action Boy. So, sige, dito sa atong balita special, anay. Sige. So, ang una Action Boy, the sun is over 4.5 billion years old na gali. Pila?
4.5 billion years old. Grabe, no? Sino naman nag-isip? Sino nag-isip? Pa sa wike sa kuno anay. Great happy birthday kay Ricardo, ano ni mag-pronounce Inday, Berom Yanson Sr. Although nga ato na siya sa heaven, ginagreet gihapon siya sang malipayon nga kaadlawan. Amo na siya kapalangga na ang amay-amay sang Car Transit Incorporated. Yes. Kay Tatay Cardo, happy birthday sa imo. Halin man sa mga nagapalangga sa imo. Isa na si Inday. Hindi ba day? Yes. Thank you, kid. Tita Wilma, God bless and stay safe, tita. Likewise, Ma'am Chinky Anat. Okay. Dugay-dugay pasiplatan ko kay ginasalapay sa lapay ko ng text hotline daw ay ko gina-open ako kigan ko na nila na ining antes ko man padayunon ang nabili naton nga mga zodiac sign may gamay lang kong ihatag gali sa aton sini mga motorista sa aton mga drivers kay basta weekend nagapaabot na sila kung anong mabatian nila tawi anong mabatian namon may saka o may manaog. Hindi bala o sa nagdigan nga adlaw LPG galing kay pila lang tuya ka mga brands ng LPG ang nagpanubos ang presyo nila ari naman sa palaabuton sa palaabuton nga Martes posible may ara naman rollback o magsiling may estimate rollback next week. Do ka namin pamatian, no? Na mga drivers, do ka namin pamatian nga, wow, may rollback ko na next week sa presyo sa mga produkto sa petrolyo. Pero pamatian nyo, estimate pa lang ina na sa masunod nga simana. Sa gasolin, wow, mahappy gid ang mga gasolina kay maganubo ang presyo ng gasolina sa kada litro. Abi nyo kung pila? Pisitas, kaintindi ng mga millennials kung ng pisitas, ang pisitas is 20 cents. 20 centimos kada litro ang inubo. Tiang desil, may reaction na din ng mga drivers na ito nga sa mga di pasahero nga sila kyan, ang gasolina gani 20 centimos lang, nubo man sa diesel. O, nubo gid man, pero mayad-ayad na lang, no? Nga pag nubo, 2.50, 2 ka pesos kag 50 centimos, tubtub 3 ka pesos kada litro ang iganubo, na? At least bisan paano mga anak, na? Ang sa kerosene naman, maganubo 3 tubtob 3.40, no? 3 tubtob 3.40 pesos kada litro. Amo inang ginhatag nga announcement sang OPEC, no? Ang OPEC nga ini compose ni siya sang 13 ka mga nations nga naga-produce bila sang oil para sa bugos nga kalibutan. Ang nagapanguna niho ang Saudi Arabia kag ang Russia. Balon talantani may lang bisan amo-amo lang na nubo amat-amat na magnubo amat-amat lang para malipay man ang tanan bukay kabudlay nagid mga anak bisan si Tita Will magayum-yum kagakadlaw-kadlaw lang distubangan niyo or sa palamatinaan niyo sa inyo mga radyo kag sa aton sa ni online gabatsyag man ta hindi ka magbatsyag nga sino bisan sila gani nga mga manggarano nagabatsyag kita pa nga mga ultimo nga nagahimakas para nga makatibawas adlaw-adlaw di ba yes pero happy lang kita tungod nga kontento kita sa kun ano ang ara lang kag padayon kita iya nga nagahimakas okay bitinon ko ni mga nabilin nga I'm sorry. Ang mga nabilin ng mga zodiac sign, wala tayo na inyo zodiac sign. Hello, Tita. Good afternoon. Please greet kay Baby James sa July 6 from Ronaldin Dinoy. Salamat, Git. July 6 birthday niya. Yes. So, dumdum, sabi ko na July 8. Tita, salamat, Git. Siling ni 11:15, Tita We, salamat gid kay may text friend na ko tita. Kag desidido gid siya Tita We nga mangita sang mapalangga siya ba Tita We. Si Richie kuno ngalan niya. Okay, 11:15. Kilalahay lang anay kamusang maayo ha. Kag hindi gid ka mo mag sako gid. Kinanglan kilalahon sang maayo para wala sang hinulsulan. Si Tita Will maari lang ko diya. Tita We, pwede ko kahingagaw great advance happy birthday. May hinablos si Janine Feria para buwas. Sa imunin, God bless and may you have more birthdays in the years to come.
Thanks gida na. Thanks gida siling niya. Pamatian kita subong kaya madalagid ang katuko kon imo pro. Kay madula gid ang katuyo ko kon imo na program. Greetings from Talalay and your family of Barangay Minuyan Murcia. God bless. Kaya nga, yun na pang dula yung mga vowels na mo na mga mabudlag sa 7630. Okay. Yes, Tito Wilma daw amo subong ang horoscope ko. God bless sa inyo dira sa Tabok ba. Okay, mo horoscope 0152. Okay, at happy naman kita Ako basta may mga maayong reaction, happy na nas Tita Will at Tita Weya. Siling sudan na muli nabog nga pagi pamati lang ko di while gapang labalihog tamyaw kay Tatay Teddy kag Tuto Yuki ba nami kuno sang iya horoscope 4538 kay Cancer ikaw di ba? Yes, nadumduman na ito ni Dayron naman yung hapon dira sa inyo ni Tatay Teddy na tamyaw ko si Tuto Maynot Patubo kag Tainapo Espinosa sinining ang gatamyaw 5413 relax lang madugangan ginakaw ni Tita Wilma na tawa-tawa mo gid nag-react 6351 hindi kung kisa may ara o kanamo damo sila nga baltawa-tawa mga 3-4 ba kay kung kaisa bilaga abot ang pagkama tawo lamang kita. No, galipat-lipat man. Ay, ho. Okay na, tapuson ko anong nabili natin yung zodiac sign, Tita Will. Makigan, gid ka karon. Oy, di na ka, sorry. Paalam ka na imo man. Ari nga ton. Dugang ang mga zodiac sign, Capricorn na kita. No, sa mga Capricorn yan, sa mga Capricorn, yung mga natao, Disyembre 22, Tutubi-Enero 19. Ay, mga Capricorn, bodo chika, do marites ang dating nito, well. Abi mo, posible may mahulam sa imo kwarta. Na? Sino ang mahulam sa imo kwarta? Posible karon nga adlaw. Either isa mo ka friend o kung sino man nga kapamilya mo. Pero tandaan Capricorn, hindi bala malain kung balibaran mo. Hindi malain kung magbalibad ka man sa ila kay ti ikaw wala-wala man nagapamigado man galing kay ti may ara gid kung kaisa nga bisan wala ta nagapangita gid rason para makabulig ta pero kung wala kag daw alang-alang gid ang budget tuon man Capricorn sa paghambal nga wala. Also, Justice says 24 kag 30, gray is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman Enero 20, tubtub Pebrero 18. Ang mga Aquarius, abi kang mga nami, gidya, kay nga, they believe in themselves, no? Kadako sang ila pagsalig sa ila kaugalingon. Kag positibo ang paminsaron sa mga Aquarius sa ila mga trabaho, sa ila mga ginapanghimo. Kag ara ikaw, ikaw or kamo mga Aquarius, ara kamo sa husto nga banas para sa kahamungayaan. Jess 14:35 kag 36 ang mga maswerte ninyo nga mga numero. Blue is your lucky color. Yes, Pisces, ang mga Pisces naman na tao Pebrero 19, tubtub Marso 20. Horoscope sa mga Pisces. Siling sa imo horoscope, dugang-dugangi pagid ang pagpaninguha kag kapisan. Dugangan mo pagid sang imo pagpangamuyo para makalikaw ikaw sa dako nga problema. Anong bot silingon Pisces? O kinanglan hinay-hinay lang, kalma-kalma lang, amoy ng kinanglan mo sa imo kaugalingon. Just pray sa Ace 14, Justin 9 kag 24 mga maswerte nga numero. Green is your lucky color. Ang mga Aries naman, Aries Marso 21, tubtub Abril 19. Aries, may mga offers sa imo, mga gidya? Yes, may mga offers sa imo sang trabaho. Pero mas maayo, Aries, tunan mo anay sang maayo antes ka man magdesisyon, ha? Hindi gid magpadali-dali. Mas wati mo nga mga numero Justice Ace 20, 31 kag 42, maroon is your lucky color. Tuto Eddie Laos, mayong hapon, aralan sila kuno gihapon ni Nana Isabel sa may Victorias.
Delia Layave, mayong hapon, titawi nga monitor ko di asiling. Monitor ko di tawi sa Charito Heights, Barangay Granada. Sherwin Hugos, nagapamatigid. Morena Isconde sa Russia, sa Barangay Sibukawan, Isabela. Baw, salamat gid sa inyo. Thank you man, Ma'am Lani. Okay, dali gid lang. Aris na tato, tapos na maara na kita sa Taurus. Ang mga Taurus, mga nataw, Abril 20, tubto Mayo 20. Hi, Aries. Suno sa imo horoscope. Anuman nga imbitasyon, anuman nga paghagad sa imo, dapat mo anay balibaran. Likawan mo anay ang pagtinipon-tipon o kung paglingaw-lingaw. Na? Tunan mo man sang maayo kung may ara dira pilermahan, no? Kung ano ina nga agreement, kinahanglan tunan mo gid anay sang maayo para hindi mo paghinulsulan. 5, 15, 24, kag 30 mga maswerte nga numero. Pink is your lucky color. Okay. Pink. May ara pa kita nabilin nga isa, na? May ara pa kita isa ga zodiac sign nga nabilin pero mayong hapon lang da balaan na ho kay Eledji Priolo. Pa-shout out ko no si Mama Janeline. Mama Janeline, good afternoon. Halin kay Priolo Eledji. Tita Wilma, ari tamiyaw ko lang Roy Medinceles, Roy Garcia, gapamatigid from Isabela. Baw, salamat gid. Robert Roma, thanks for the big heart. Okay, Priolo family, Asyanda Antipolo, Barangay Talaban, Himamaylan City. Kaya tapusan natin yung zodiac sign, Gemini. Yes, ang mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Mga Gemini, kilanglan nyo man ang mag-relax. Relax, pulo pamasyar, amo nang himuon, kay makabulig ina sa imo para manumbalik ang imo energy kag ang imo man kapagsik. Ang imo lang gid likawan, abi mo kung ano, maglikaw ikaw sa makahulubog nga ilimnon kag sa pagpanahon. 8 días, 13 kag 25 mga maswerte nga numero sa mga Gemini. Your lucky color is orange. Kaya batian nato ng tag sa zodiac sign para naman sa itong tag sa horoscope para iya karon nga adlaw Sabado, Hulyo 2, tuig 2022. Dali lang gid. Kalitan ko ni Anay ang atong text hotline. Good PM tawe, ang friend ko gusto mangita, text friend, ari iya number. I'm sorry, na. Kung ikaw magmaninoy sa gusto mangita sa textmate, hindi ko ya maghatag. Not unless nga ikaw mismo, ha? Okay, masiling ka. Good PM tawe, ang friend ko gusto mangita, text friend. Ari iya number. For good lang please na. Ay tawe boy gali nga friend ang gusto sang friend ko. 3741, I'm so sorry. Kay kinahanglan kun siya ang mangita text friend, siya ang ma-text sa aton. Kay balan mo may araan ta the instance nga natabo mo gamito ng cell numbers ang iban. Hindi ko na gusto na kung kamuya desidido kag seryoso nga mangita ka mo friend through text diri sa This Is My Life, mga maayo lang himuon naton, right? Okay, thank you gid na. Felicia Venzula, thank you gid. Musta Ate Wilma, Robert Roma, okay lang gid na. Okay lang gid si Tita Wilma. Hindi lang magsunggod. Si Tita Wilma ga-explicar lang. Hoping nga maintindihan man ninyo, na? Mayong hapon, Tita We, ari, pwede. Mayong hapon, Tita We, pangayo lang ko, textmate, please, boy. Salamat, ged. Okay, sa gusto mga nga boy, nga makig-friend sa iya, aring iya cellphone number, 0907-127-0878. Again, 0907-127-0878. Amo na siya yato, na? Okay, 2419. Ang imo pala mangkutanon kapila ko na nasabat diri sa program This Is My Life. Okay, gid siya, ara siya sa maayo nga sitwasyon. Naghimo siya maayo nga desisyon para sa iya nga makahatag sa iya sang maayo man nga kahimtangan. Okay, 40 to 65, good PM taweli yung plug number ko si Danny Galing, ngita ko callmate na pwede. Ngita siya callmate nga girl, 30 up
Ari nga cellphone number ay yes. Iya cellphone number 0931. Oh yes, check to na tawi. 0931-764-4265. Again, 0931-764-4265. Hinay-hinay lang kag mga halong-halong lang. Impon ko stress ato nanay nawili naman ko. Ato nanay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Amen. Thank you, Gid, sa pagpupod sa pagpangamuyo neton sa ngaton sina 3 o'clock prayer. Okay, magpaalam na si Tita Wilma pero adali lang gid. Isa lang gid, ha? Hello, Tita. Mayong hapon, kamusta na ikaw? Nahidlaw man kami sa imo ba? Pila man ka days? Wala ka na mo na pamatian. Kay naguba amon radio. Please wait lang sa akon bana si Wilan. Kag bite ako si Mavi. Kag gasaulog sang ila kaadlawan. Subong. Si Nong Tutong Robles kag si Nong Orlan Tugado. May damo gid nga salamat. Si Angel Alaban ni Gali sa Hacienda Paz, La Carlota City. Salamat gid sa inyo. Paalam na si Tita Wilma sa Sabadong edisyon sang This Is My Life. Ang ito na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa 1 John chapter 5 verse 13. I write these things to you who believe in the name of the Son of God, so that you may know that you have eternal life. I can't say goodbye. May damo gini salamat. Happy weekend. Sa Lunes na naman kita mag-updenay. So standby sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Happy Sunday, happy family day. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action! Radio!